Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Patay ang isa pagit kapugante gikan sa Negros Occidental District Jail matapos makaengkwentro sa pulis sa Barangay San Fernando sa Talisay City kay nasang aga sa 5 ka mga pugante. Duha ang napatay sa engkwentro, isang na-recapture kag duha ang nagapabilin nga at large. Yaring report. Nagrespondi ang Talisay PNP sa sitio Katabla sa Barangay San Fernando sa Talisay City matapos gimpahibalo sa BJMP. Ngaya dito ang 3 pa ka mga pugante gikan sa Negros Occidental District Jail. Patay si Danilo Celeste sang ginaligar magbato sa mga pulis. May nakuha nga pusil kag mga binangon sa balay kung sa diin siya nagapanago. Nakapalagyo naman ang duha pa niya ka mga kaupdanan nga mga pugante nga Sanday Francisco Ipugon kag Alejandro Montoya. Sulo sa mga residente diri sa may sitio Katabla, Barangay San Fernando, mga 9:30 kag sa aga. Sang hinali na sila makabati sa sunod-sunod nga nilupok. Ang mga nagapang-abono sa sininga katubuhan nagdinelagan pasaka matapos makabati sang sunod-sunod nga mga lupok bangod sang kakulba. Suno sa isa sa mga residente kag anay kagawad nga si George Esandarte, pila ka metros gikan sa ilang nga balay ang balay ni Jade Katigan kung sa diin nakit-an ang mga nagapanago nga mga pugante pero nabatian niya pa ang sunod-sunod nga mga nilupok sa pusil. Sige gulpi lang ka makabati ng lupok. Oo, pero haya o. Tapos? Nagkadto ko di o. Nagkang mga tao ang kaobre sa kampo. Di nagsaka naglibi. Na matiruhay ko na daw. Tignan kadto namon namon nagali ang ambal nila ang nakabuhi ko palagyo sa bago. Amo na diho. Istorya pa sa mga residente, nagaisahanon lang si Jade nga nagaistar sa amo nga balay. Hindi man sila makasilingkod bala, dito nagtulog ang 3. Pero sa maabtan sa mga pulis kay naka-boxer shorts lang si Celeste. Matapos ang insidente, natublag ang mga residente sa mahibaluan nga katapos ang robbery group ang nakalapot sa ilang nga lugar. Tublag siyempre, kung hindi sila dakpan niya, kundi sa ka-online balay namun niya, pamatyon niya kami, kundi kalawaan lang niya kung ikaw yung magpatay nga sa la mo man ha. Hindi mo yung pagbutang sa batas sa kamot mo ang batas. So may kangangaw, may Kung patyon niya malaga, kundi patyon mo lang siya. Ang napatay nga si Danilo, utod sang natiruhan man kag napatay sa banwa sa Murcia nga si Marvin Celeste. Suno sa PNP, katapos ang Celeste Robbery Group ang mag-utod. Ini ang grupo sa likod sang seri sang robbery cases sa Northern Negros. Nadakpan man sa Murcia si Daniel Tamon. Carnapping, robbery, illegal possession of firearms ug attempted homicide ang kaso ni Danilo. Ang at large nga si Ipugon katapos ang Ipugon Robbery Group nga may kaso nga robbery with violation against intimidation of person kag robbery with homicide. Si Montoya naman may kaso nga carnapping, robbery, illegal possession of firearms, attempted homicide kag acts of lasciviousness. Ginausisa pa sa PNP ang impormasyon nga ginpasugtan sang tagbalay nga magtiner sa iya nga balay ang mga pugante kag kun mapamatudaan ini pwede sa makasuhan. Martes ang aga sa nakapalagyo ang 5 gikan sa Negros Occidental District Jail.